Pinapaubaya, pinapaubaya, pinapaubaya ko na sa kanya. Inuunti-unti mo ba ako? Akala mo ba'y madali to? Di mo ba naisip sobra tong pagsakit? Dapat ko pa bang ipilit? Mga yakap mo'y malamig na, tila ba nawalan ng gana? Ano bang nangyari? May kulang ba sa'kin? Bakit di mo ba sabihin? Kung di mo na ako mahal, tulad ng dati naglaho, biglang tamis ng pag-ibig, ayaw mo na akong kasama hanggang sa huli. Sa huli, kung ayaw mo na sa'kin ay huwag kang magpanggap na para bang normal pa rin ang lahat ng pakiusap ko'y sabihin mo na lang kasi. Inuunti-unti mo ba ako? Bakit mo pinararamdam to? Bakit ka nagbago kung kailan ang puso'y ayaw nang mawalay sa'yo? Di mo na ba ako mahal? Tulad ng dati naglaho, bigla tamis ng pag-ibig, ayaw mo ba akong kasama hanggang sa huli? Sa huli, kung ayaw mo na sa'kin ay huwag kang magpanggap na para bang normal pa rin ang lahat ng pakiusap ko'y sabihin mo na lang kasi. Kinalimutan ko ang sarili ko, di pinagdamot ang buong buhay ko. Pag-ibig ko ay tunay at totoo, ikaw lang talaga ang nagbago. Ikaw ang nagbago. Di mo na ba ako mahal? Tulad ng dati naglaho, biglang tamis ng pag-ibig, ayaw mo ba akong kasama hanggang sa huli? Sa huli, kung ayaw mo na sa'kin ay huwag kang magpanggap na para bang normal pa rin ang lahat ng pakiusap ko. Ang pakiusap ko'y sabihin mo na lang kasi. Sabihin mo na lang kasi. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. Masakit, masubo, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sang matutuod nga kahulugan sang kabuhi.
Mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kag ipaambit sa diary sang inyo kabuhi, ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pakikugma ara sa aton. Karina, mamati ta! Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just Masakit, love. masubo, masadya, mabudlay, mga naagyan nga nagatudlo sa matuod-tuod nga kahulugan sang kabuhi. No, not just for Mga kasaysayan na sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. fun. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa nari-sari nga henerasyon. There are cornfields. Gani isulat ug ipaambit sa diary sang inyo nga kabuhi, ang Dear Life. Our sunbeams. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagigugma yara sa aton. Karina, mamati kita. What the world needs now is love, sweet love. It's Nagapamati ka mo mga kaalagad sa 88.1 Kader FM. love. What the world Sa bago na naman nga episode sa Dear Life. needs love. Bago na naman nga hapon mga kaalagad, bago na naman nga istorya nga inyo nga mabatian. Dali lamang sa programa nga nagapahanumdum sa inyo of what life and love are all about. Yes, maayong hapon mga kaalagad. Yes, it's Friday. It's November 20, 2020. O, 11/20/2020 mga kaalagad. Kamagaululupod na naman kita World needs now. sa talakay isang isa na naman kamatahong nga istorya, kasaysayan, eksperyensya sa ato na naman mahibaluan kag makilala nga letter sender subong nga hapon. Need a little love. No, kamusta dira ang aton nga mga kaalagad nga ara dira sa ilang nga mga panimalay nga nagatutok na subong sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kader FM. Yes, tani pahula mo na naman ako sa inyo nga isa ka oras subong nga hapon. At tani pasulod nyo na naman ang Dear Life sa inyo nga mga panimalay kag sa inyo nga mga tagipusoon. The only thing that there's just Magaululupod kita mga kaalagad bisan sa malipot lang ang mga tinion. is love. Mag-relax kita danay sang gamay. Not just for some. Kag buksan na naman natin mga dulungan sa pagpamati. Sa pagpamalandong, charot. Oh, everyone. Mga kaalagad, may mabatian na naman kamo nga isa ka matahong nga istorya diri sa Dear Life program. Kag ginatamyo natin mga kaalagad nga nakatune in na sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kader FM. Kag subong man sa aton nga live streaming sa Facebook.
pamaagi sa aton nga Kasok official Facebook page nga nagalantaw subong ka nagapamati sa aton nga live. Kag subong man sa nagapamati sa aton nga YouTube channel. needs now. Nga hindi kayo pagkalimti mga kaalagad nga mag-subscribe sa ating YouTube channel, ang Capiz Archdiocesan Social Action. What the world Kag i-click ninyo ang bell button para ma-notify man kamo sa tagsa-tagsa naton ka mga live diri. but for every Kag subong man mga kaalagad kung naka-like man kamo sa atin nga Facebook page or ang Facebook page ng Dear Life, mountain na mahimo nyo man nga makita dira or ma-notify man kamo sa mga live nato every 2 to 3 in the afternoon, Dear Live. Kag subong man ang ibang pagid nga programa sang 88.1 Kader FM, ang COVID-19 special coverage, istoryahan ta ang Church in Action, is love. kag ang ating nga mga daily online mass. Pwede nyo kita malantaw mga kaalagad. Amo mas sa YouTube. Just truly love. What the world needs now is love. Kaga padayon mga kaalagad kita nga ma-inform kag ma-inspire. Just for some, but for everyone. Lord, we don't need another man. Kaya na-shout out gida naton ang mga taga-Dapdapan Elementary School It's enough to dira sa Sapian. there are sunbeams. Ato dito ang ilatanan nga mga maestra kag maestro, ilang mga teachers dira ang ginapangunahan ni Ma'am Rona Patricio Odicta, ang ilang principal. Kaya nagapamati ko na sa aton subong sa aton nga live streaming. Madaming nga salamat sa mga taga-Dapdapan Elementary School, sa ilang mga teachers, kag especially ang ilang nga principal. Si Ma'am Rona Odicta. Yes, madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati. Not just for some, but for Kaya ginag-greet man naton si Ma'am Maribel, si Ma'am Gina, si Ma'am Jinky, kag si Ma'am Geraldine. Alright mga kaalagad, samtang tulog-tulog ka mo da or gapiyog-piyong ka mo da pagkatapos ng inyong mga ulobrahon subong nga adlaw. Kag kung may merienda na ka mo dira, may ginakaon ka mo dira as of the moment. Yes, mga kaalagad, sa dili madugay, umpisahan na nato ng pagdulong sa inyo sa isa ka matahong nga istorya halin sa aton nga life warrior, sa aton nga letter sender nga makilala naton subong. we need love. Gani, stay tuned mga kaalagad. What we need is love. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. What the world needs now is love, sweet love.
Dear Life. Maayong hapon sa tanan nga tagpalamati sang Dear Life. Ako si Angela, 30 years old. Kag may ara ako nga eksperyensya sang isa ka example para sa akon sang ginatawag nga everlasting love. Hindi ang akon love story kundi ang love story ni nanay kag tatay. Ang akon nga lolo kag lola nga ginatawag ko nga nanay kag tatay. Kaya ang akon nga biological parents ginatawag ko sila nga mama kag papa. Kag for sure may nagapamati man nga nanay, nagapamati man subong nga nanay kag tatay sila magtawag sa ilang nga mga grandparents. Si tatay isa ka mangunguma, kag si nanay isa man siya ka housewife. Pero nagabulig man siya kay tatay mag-ubra. Kag si nanay, bisan balaan niya nga farmer o kung mangunguma lang si tatay. Ginaplansya niya gid iya nga bayo, bisan pantalon o kung t-shirt niya, pati iya nga mga sambra. As in, always gid dear life, kag ang pinaka-cute pa gid is ang ginaubra niya, may ara na siya nga isa ka botilya, either bottle sang soft drinks nga 12 ounce or bottle sang alcohol. Tapos sudlan niya ina sang harina kag tubig, haluon niya kag butangan niya sing takop nga ginbuhuan. Tapos isabuag niya ina sa bayo ni tatay, pamalhon, makadali kag planchahon niya. Sang time nga ato, permi ko lang ginalantaw si nanay sa iya nga ginaubra. Kag abi kay gamay pa ako sa to, ginahimo man ato sang tanan nga mga kag abi ko, kay gamay pa lang ako sa to, ginahimo man ato sang tanan nga mga tigulang nga babayi sa ilang nga mga asawa, nga planchahon ang ilang nga bayo, bisan balaan nila nga sa umalang makadto ang ilang nga mga bana. Kag samtang nagadugang ang edad ko, nagawonder man ko kag na-curious gid ako. Ngaman kinahanglan planchahon ni nanay ang bayo ni tatay, sa umo malanggani ini makadto. Si nanay wala gid siya gaplantsa sang bayo ko. Never niya gid inaagin himo. Kag hindi ko man gusto kay for sure akon bayo pag abot sang alas 9 sang aga, yukot na, mahigko pa. Isa ka adlaw sang 13 years old ako, ginpamangkot ko si nanay. Gusto ko gid mabalaan nga man kinahanglan niya nga mag-invest sang time kag effort nga planchahon ang bayo ni tatay. Ang balo sa to ni nanay daw ka sweet kag touching. Pinaka mapinalanggaon nga reply nga nabatian ko. Si tatay ko no ang pinakagwapo nga lalaki sa kalibutan. Pinakagwapo nga tinugas sang Diyos. Ambal niya si tatay ko no iya best friend kag ang ginahigugma niya sa iya nga kabuhi. Nanamian siya nga makita sa mga tao kung ano ang iya nga itsura, kag gusto niya nga pasiloso ng mga tao sa palibot nga nakakuha siya sa isa ka lalaki nga parehas ni tatay.
Kag hambal niya pagid basi kuno nga damo ang masugata ni tatay nga tawo sa dalan. Kag gusto niya nga gwapo-gwapo gid si tatay. On that same day, gintan-aw ko si tatay. Siguro kay bata pa man ko sa to, galibugid ulo ko kung ano ang pananawa ni tatay ni nanay kay tatay. Gintanaw ko gid siya daw para sa akon, do hindi man gwapo si tatay. Putot, maniwang, nga lagpad abaga, iya nga buhok manipis nga may mga panot naman. Kag magyuhom si tatay, iya nga ngipon daw wala gatululupong. May antipara siya nga dakmol-dakmol kay hindi na siya kakita kung wala ato. Kag hindi ko gid makita kung sino bala ang magapati nga si tatay isa ka pinakagwapo nga tinugas sang Dios. So ginhimo ko sa to, nagkadto ko liwat kay nanay kag ginpamangkot ko siya liwat. Pagkatapos sang pila ka adlaw. Ginhambal ko siya nga ginantaw ko gid sing maayo si tatay kag para sa akon hindi man siya gwapo. Nagpatawa siya kag nagyuhom siya nga daw nakilig siya. Iya yuhom daw girlish gid katama. And ang wala mo bala na expect nga yuhom sa isa katigulang na. Hambal niya dason, Bao Angela, hindi mo pagid ina mahangpan. Si tatay mo ang pinakagwapo nga tinugas sa kalibutan. Ang iya nga mga kulubot sa itsura, wala pa na sadto. Natandaan ko pa nga kompleto pa ang unto niya. Kag siya ang may pinakamatahom nga mga mata nga nakita ko sa bilog ko nga kabuhi. Ang kolor sang iya mata daw pareho sang sa langit bag-o magbutlak ang adlaw. Kag ang iya nawong maghihom siya maanyag. Iya tingog manami pamatian nga halos tanan nga mga tawo sa palibot namon sadto gusto mabatian. Nagkadlaw ko, hambal ko ngek. Tigulang na bala si tatay, hindi na siya parehas dati. No way, hala ko. Kag nagkadlaw pagid ako. Dugang niya pa, gusto niya kung lumabat siya gani papa nga gwapo siya, amo na nga adlaw-adlaw gid niya nga naplansya ang iya nga bayo. Adlaw-adlaw galuto siya para sa iya, kaysa mga tinuig nga nag-upod sila, amo man na ang ginpabatsyag sa iya ni tatay. Nga matahom siya nga klase sang babae. Dugang pa ni nanay, siya kuno ang klase sang lalaki nga karespe-respeto. Kag gusto ni nanay nga may baluan ina ni tatay. Nabatian ko ato tanan, pero amo man gihapon ang reaksyon ko. Pero may ko ginapanumdum sang tion nga ato nga paano ayhan ang isa ka babae ginakabig ang isa ka lalaki nga wala gatululupong ang ngipon nga isa ka gwapo nga tinuga. Hambal ko sadto, hay mga tigulang na gidman. Paglipas ng pila ka tuig, kag nakita ako nga nagtigulang pagid si nanay kag tatay. Kag sa liwat 30 years old na ako subong.
Diri ko na-realized of what beauty really was. Kung ano gid ang matuod-tuod nga gwapa ka gwapo. Hindi ang itsura, ang nawong, kundi sa kung paano ginaplansya ni nanay ang bayo ni tatay adlaw-adlaw para lang ipabatsyag sa iya nga gwapo siya kag deserving sang iya nga pagpalangga. Ang paghigugma wala sang may ginapili nga edad. It's everlasting. It lasts forever. Hindi parehas ang itsura ta nga magaedad, magadula, kag magatigulang. Diri ko man ibaluan ang importansya sang mga panugyan sang mga katigulangan. They know better. They walked here on earth longer than us. And it's important to keep in mind tanan nga ginasugid kay ginahambal nila sa aton. Tama gid si nanay nga hindi ko pa maintindihan ato sadto kay bata pa ako kag nagadepende lang ako sa nakikita ko. Now balaan ko na. Thank you kay nanay kag tatay kag palangga ako gid kamo. Please be healthy and happy. Shout out kay Nanay Angelina, kung diin halin ang akon nga name, kag kay Tatay Benedict nga amo ang bida sang sini nga istorya, ang akon nga lola kag lolo. Sincerely yours, Angela.
Mga kaalagad, kapamati ka mo sa 88.1 Kader FM sa Dear Life. Kag bago nyo lang nabatian ang istorya sa aton nga letter sender nga si Angela. Ang matahong nga istorya sang paghigugma sang iya nga lolo kag lola nga ginatawag niya nga nanay kag tatay. Kag pag kita magpadayon mga kaalagad, i-greet na rin aton nga viewers sa aton nga live streaming. Maayo nga pagpamati kay Bilyones Lanes Rosemere. Sinang Rosemere, maayo nga pagpamati sa imo da na good afternoon sa imo da mga upod. Ang banya, hello Ma'am Apple, shout out sa duwa ka bebe sa Kogon nagabaligya sa amon siomay. Ba may siomay gali dira. Shout out sa duwa ka no ka baby da sa Kogon. Kagabay pa nga damo ka mo da mabaligya nga mga siomay. Kag subong man nagapag-greet happy birthday. Si CJ De Jose Bulala sa iyang 25th birthday. Kag happy birthday man kay JR Dolfo Aruba. Yes, happy birthday sa inyo. Kakabay pa nga masadya ka mo sa inyong birthday. Right, mga kaalagad kung daw pagay ka mo greetings and shout outs, ibutang niya lang sa atin ang comment section. Magabalik kita sa atin nga istorya nga nabatian bago lang mga kaalagad. May pahabol pa, maayo nga pagpamati kay Ma'am Letlet Desate Dikinya. Maayo nga hapon DJ, I'll keep safe always. Yes, happy listening sa imo Ma'am Letlet. Kag balikan natin mga kaalagad ang bag-on nyo lang nabatian nga istorya ni Ma'am Angela. Ang aton nga letter sender si Ma'am Angela, saka 30 years old, na wala man nagpadala sang iyang kaugalingon nga love story, pero ang iyang ginpadala ang love story sang iyang grandparents nga si Lola Angelina kag si Lolo Benedict. Ano ba't ninyo mga kaalagad kung daw ano katako man ginatawag nga paghigugma bisan pa nga tigulang na. Diba akong lang tawon naton sa sa popular media or sa mga social accounts ninyo. Diba? Though ang love is all about youth, is all about glamour, or physical beauty, or money, or fame. Pero kung sa mga katigulangan gani, ang love nga ginatawag, though it's all about wisdom. Kay tungod sa nabatian naton, though manamigid pamatian ang ginpanghambal sang lola ni Angela sa iya, although wala niya masyado to na intindihan kay bata pa siya katama. Pero kung kita nga nagapamati na subong, di ba, daw ka namin pamatian kung daw ano kapalangga ni Lola Angelina, si Lolo Benedict. So, wala gid sa galantaw sa itsura. Di ba? Love is like a hope kuno. It springs eternal. So, wala ini sa may ginapili nga edad or age limit, wala sang mga retirement dates, wala sang physical or mental infirmities. Ka mag-agree gid ako mga kaalagad. Nga mga tao nga nagakabuhi kag naghigugma na sang madugay na. Amoy na ang mga tao nga makahambal nga manami ang paghigugma samtang naga-edad. Kita mga bata pa, ang mga lamharon pa nga edad subong kita, wow kita. Diba do ano kita, ga-focus lang man kita sa kung ano man ang nakikita naton nga kaedad man naton nga in love man. Like mga kabataan, nga may mga miga or migo dira,
during high school years nila, or even na mga bag-o lang nag-asawahay. Do ginatulok naton ang mga para sa mga elderly love or mga story sa mga senior citizens in romance. Do ginatulok nato na as something nga hindi worth sharing or worth posting man. Or kung makita man natin sa mga newsfeed natin sa Facebook, do puro lang na mga young couples ang nakikita naton. Pero ang kamatuoran mga kaalagad, ang ila pagani nga mga relationship, amo pa ina ang meaningful gid katama kag naka-surpass na sang madamo nga mga paghangkat. O damo na gid na sila naagyan kag amo pa na sila ang mga committed na. Kag amo dapat sina ang mga relationship or amo dapat ina nga mga relationship ang aton nga i-imitate mga kaalagad. Gani, don't ever estimate ang power of a couple aging while in love. Diba? Kay wala ta kabalo ka no lagin agyan. Kumbaga pakadto pa lang kita, pabalik na sila. What the world needs now is love, sweet love. Alright, kay Ma'am Angela, madaming nga salamat sa imong pagpadala, kag pag-share sa imong istorya, sa istorya ni Lola kag ni Lolo mo. Is love, sweet love. No Kag manami lang pamatian nga ara pa sila nagigugmaanay. Lord, Kagabay pa nga magdugay pagid ang ilang pag-updanay, kag ang inyo man pag-updanay. and hillsides. Yes, madaming nga salamat Ma'am Angela. There Kay nagpadala gid ikaw sang inang matakom nga letter. last till the end of time. What the world needs now is love. Kagamo man mga kaalagad, kung may ara ka mo dira ang matakom nga istorya o about man na sa love, about man na sa imo mga struggles sa kabuhi, It's now or bisan ang imo nga mga experiences hangga eskwela ka pa, love. No, not just for some. or experiences nimo sa pag-travel mo, o kung may ara man ikaw mga time nga sobra gid nasadyahan, There o are may time ka gid nga hindi mo malipatan sa imo nga kabuhi, grow. may okasyon or ano pa da mga kaalagad, just send your letter. Enough to show Feel free mga kaalagad kay pagbasahon gid na namon. you want. Kag kung nagapangayo ikaw sang panugyan, kung gusto mong What the world needs now kung pangayo sa mga advices about for example sa imong relationship, sa imong family, just to sa imong trabaho abi, or sa imong amigo or amiga. is love. Pwede gid mga kaalagad i-send gid na sa atin nga Dear Life program. Pwede niyo i-send sa atin nga number nga 0907-621-6650 or sa atin nga email nga capiesarchdiocesansac@gmail.com or sa atin nga Facebook account nga Capies Archdiocesansac. Yes, mga kaalagad, kag makapa-inspire gid na sa aton nga mga kaalagad kapamati subong sa aton nga programa.
Diba? Susubong nga hapon, damo kita siguro nga mga naubra na nga mga trabaho. Kagabay pang ang letter ni Angela nakapukaw sang inyong mga tagipusoon kung ano gid ang matuod-tuod nga pagigugma. Diba? I'm sure may haraman ka mga kaalagad ng mga lola kag lolo. Diba? Ang iban sa inyo, wala man kabalo kung ano ilang mga love story. Ang iban sa inyo, nakahibaluman. Pero di ba manami sa pamatsyagan nga, there are people in this world nga It's the only thing that grabe gid ang pagpalangga sa isa kag isa. Like, bisan ano pa, bisan magtigulang pa sila, or madula ilang mga ngipon, or magputi ang ilang mga buhok. no, not just for some. Ano pa, bisan may wrinkles na ang ilang mga itsura. Ang pagigugma sa gihapon nagapabilin. So, bisan hindi na nila kaya nga mag-travel together, or hindi na nila kaya nga kung ano ba lang ilang ginaubra sadto sang bata pa sila bilang mag-couple. Pero ang ila pagigugma nagapabilin man gihapon sa ila nga tagipusoon. Kag ang pinakamanami pagid mga kaalagad nga mabatian is ina nga mga experiences nila bilang isa ka mag-asawa or isa ka couple, gina-share nila sa ilang nga mga apo, gina-share nila sa ilang nga mga anak. Kag ina nga mga experiences makahatag yun sang dako nga lesson sa ila. Like for example kay Angela, sang time nga ato bata pa siya. Kag isa hindi pa niya ato naintindihan masyado. Pero subong hamba niya ganit na-realize niya na kung ano gid bala sa to ang buot silingon. Hindi niya pa maintindihan kaya man niya nagadepende lang siya sa iya nga nakita. Ay hindi mo kuno gani guwapo si lolo niya or si tatay niya. Pero nga man ginahambal ni nanay niya nga siya ang pinakagwapo nga gintugas sang Diyos para sa iya. Kag uli niya na-realize nga it is beyond the physical appearance. Ang pagpalangga ni lola niya is more than what he can see sa sina nga tao. Sa sina nga tao ang ginpalangga niya nga iya ginpili nga makaupod sa bilog niya nga kabuhi. Kag for sure nagatatak din na sa tagipusoon subong di ba gani gin-share niya sa aton nakatatak gid sa iya nga tagipusoon nga when the time comes nga makita niya man ang para sa iya. So, hindi siya mag-worry kay bisan ano pa na ang itsura sang iya na pangasawa. As long as ginpili niya na, nakita niya nga maayo ina nga tao. Kaga mo na iya nga palanggaon sa bilog niya nga kabuhi. It doesn't matter kung ano ang itsura niya or kung diin man siya halin. As long as ang pagpalangga nila sa isa kag isa will grow in time, kag mag-aanay na sila, magpaayos sa ila bilang tao, diba? Kisa ang pagpalangga sa isa ka tao, though it makes us a better person. Yan ba, pag ani nila, may ara tao nga nagkakompleto kuno sa imo, charot. Diba? There is nothing like the feeling of falling in love all over again. Biskan 60 years old ka pa, biskan 70 years old ka pa, or 80 years old ka pa. Biskan wala na kilig. Pero ang commitment, ang love, kaya ang togetherness ninyo, aragit mga kaalagad. Kag it's a reminder man nga tanan posible, di ba? Tanan gid posible. Ang panumduman nga may ara gid nga tawo nga para sa imo. Bisan ano pang imo itsura, bisan ano pang imo nga obra. There is someone really meant for you. May ara man nga mga nagalaon. Siguro choice man na nila.
Pero believe and love kid mga kaalaga. To live love, what the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for Kag sa panahon man subong kung nakita man naton, di ba? every. Daw ga-focus na lang sa kung ano makita, sa kung anong may ara, sa isa ka tao, di ba? Para lang palanggaon. Pero tani ini nga letter ni Ma'am Angela, mag-remind sa aton that again, para sa kagiina ko nga ginahambal ang pagpalangga, wala may ginapili nga age limit or wala may ginapili nga edad. What the world It grow, mga kaalaga. is love, It sweet flourishes only thing that there's just. sa tanan nga gusto palanggaon kag gusto magpalangga. Is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough Kag para sa aton mga senior citizens dira, our oceans and ang gapamati sa aton subong ang mga kaalagad naton last. nga mahambal naton nga na nakalakat na sa sininga kalibutan sa mahaba ang panahon. Is love, sweet Aton nga mga dual citizenship nga mga kaalagad. Okay, ano sila, Filipino citizen na sila. love. What Senior citizen pa sila, charot. now? Ang aton nga mga lola kag lolo Love, no, not just for na you are never too old for love. Kaya some. Lord, balan naton nga kung aton panumdumon, di ba? Aton nga mga lolo kag lola dira. there are sunbeams Mahambal kitang, tigulang na siya nga man. shine. Tagaan mo pag na-attend siya ng iyang love story. If you wanna know, Diba? There are beautiful love stories sa mga katigulangan naton na wala pa nato nabatian. is love, sweet love. It's the only thing that Kagabay pang ining sulat ni Angela. the world needs. Magabukas ang madamo pag ng mga opportunities for us to know ang mga wagas nga paghigugma. Tagalog, di ba? Na wala balas ang katapusan nga paghigugma. Oh, everyone. Magkabay pa nga madamo pag ng mga sulat ang aton mabatan diri sa Dear Life. But the world needs. Agad nga ma-inspire ko ang mga kaalagad in the midst of disasters or uncertainties, mga distress, damo-damo na overwhelm na kita mga kaalagad sa mga nagakalatabo sa kalibutan. Gani importante nga from time to time Need a little love. na makabati man kita sa mga mga istorya nga makapa-lift sang aton nga espiritu para sa pagpadayon pagid sang aton nga kabuhi. Kaparehas sa nabatian naton bag-ula nga istorya. And I hope ang aton mga kaalaga dira, kumiyara kamo dira ang mga istorya nga wala pagid nabatian sang iban nga tawo. Kinahanglan mabatian sa mga tawo. It's the only thing that Ipadala niyo gid mga kaalaga. Paras naton, it's 51 minutes after 2 in the afternoon mga kaalaga. sweet love. No, not just for some, but for every. Oh, everyone.
for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love, sweet love. Pa-shout out. That there's just Shout out nato na aton nga kaalagay. world needs Nga pamati sa aton subong, especially kay Ma'am Grace Solatorio. no, not just for some. Maayo pagpamati Mama Grace. Si Manang Grace Solatorio. Lord, we don't need another meadow. There are cornfields and wheat fields enough to grow. There are sunbeams and moonbeams enough to shine. Oh, listen, Lord, if you want to know. Kang mayo man nga pagpamati kay Ma'am Victoria Cardillo, kay Ma'am Regine B. Delia. It's the only thing that Sa pag-listening sa inyo, ang mga kaalagad nato na nagapamati, ka nagalantaw sa aton through live streaming natin sa Facebook. we love. No, not just for some, but for Subong man kay Kian Bunda, Isidra Ogbak. Kaga, hello, good afternoon kay Sophie Sutherland. Yes, good afternoon sa imo Sophie Sutherland sa pagpamati. Listening da sa inyo kay Hunter Hidelios. The world needs now is love. Kay Aljon Villar Vallega. Need a little love. Kaga nag-greet ko gid gali sang happy birthday. Actually, belated happy birthday gali. Okay, kahapon, nag-birthday na siya. Happy birthday sa imo, belated happy birthday sa imo, Ma'am Angel. Okay, letter E, mga kalagad. Si Ma'am Angel Cirilo. Now is love, sweet love. Mga isa ka aspiring manog psychologist na. Too little love. Happy birthday sa imo, ma'am. Sa imo nga 30th or 33. Yes, 33 years na pagkabuhi sa kalibutan. But for So again, happy birthday, Ma'am Angel. everyone. Kaya again, gina-greet kid naton si Ma'am Rona Oxenio Patricio Odicta. Alright, mga kaalagad. Diri na lang ang ato na pag-ululupod. Kabay pang sa inyong pag-atubang sa inyong kabuhi. Charot. What the world O pag sa mga bad news man nga na-receive nyo everyday. it's the Mani maging positive ka mo sa gihapon, mga kaalagad. best. Too little love. What the world Kag thank you so much, Ged, sa pagpawalam ninyo sa inyong oras sweet love. sa ating nga programa. Oh, not just for some, but for everyone. Kabay pa nga safe lang ka mo always. Lord, we don't need Kag sa gihapon, mga kaalagad, please pray for our brothers and sisters and hillside. nga nagaamat-amat man tindog There's ito nga sa mga and pagtilaw, enough to cry. especially sa time nga nagbagyo dito sa atin ng mga kauturan sa Luzon. Kabay pang padayon ka mo nga mga pangadi, kag ipod sila sa inyo nga mga Sweet love, petitions. it's the only thing that
bisan sa pagpangadi niya lang da sa gabi mga kaalaga. Love what the As you pray for them and as you help for them, as you give your help, world love. No, not just for some, but for everyone. kabay pa nga mangin safe man ka mo mga kaalaga. We don't need another meadow. There are cornfields and wheat fields enough to grow. There are sunbeams and moonbeams enough to shine. Oh, listen, Lord, if you want. Kag mandamo man nga salamat sa tanan naton nga mga kaalagad nga nagpadala na sang ilang nga bulig sa aton nga appeal for the nations for our brothers and sisters sa Luzon na naapektuhan sang bagyo. That there's just too little love for the world. Kag madamo na gidya ang nagpadala man sang ilang nga mga bulig in cash and in kind. Madamo gid nga salamat kabay pa nga i-bless pagid kamo sa aton nga Ginoo. Oh, everyone. Kag mga kaalagad, halong gid kamo no kay sa gihapon na The world needs now. nayara man gyapon ang kaso sang COVID-19. Gani continue to wear your mask. The world needs now. Kag ang pinaka-importante nga magkaon gid kamo sa masustansya nga pagkaon. Pero na gid na ginabal mga kaalagad. Kay aside from COVID-19 nga sakit, pwede pa gid kita malapnan sa iban nga sakit kung wala ka kakaon sa masustansya nga mga pagkaon. Pag wala naton gina protehera ng aton nga lawas against sa iban pagid nga mga virus, iban pagid nga mga sakit mga kaalaga. So please take care of yourself mga kaalaga. At kung ano man ang inyong mga pang-obra sa buong adlaw, Is love sweet? you did a good job mga kaalaga. The only thing that there's just too little love. What the world needs now. Pag always ninyo tandaan mga kaalaga, Sweet love. No, not just for some, but for na bisan diin ka mo magkadto, always radiate love, only light, only healing. Ini ang inyong nga DJ Al. Sincerely yours. Afternoon, the Philippines pauses for a brief moment of prayer for peace and forgiveness of sins. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little love. Masakit, masubo,
Masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sa matutod nga kahulugan sang kabuhi. Mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag